The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Analytical, fearless comment. Action Firing Line. Alas 6:56, Action Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Good evening sa Kutob Balabutan. Sang signal, sang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Yari kita sa Pizza Dosira, September 12, 2022 nga pagpakalagan sa inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line. Action Marlon Hervoya tub-tub sa tak na nga alas 9. Ano man ang inyo sa digan hikotaro sa bunda pero kung tiyempo na gani ang mag-goom-goom may ulan na nagapangilat kag nagapanagoom pa imbes nga makahikutar ka sang maayo ni mo sa ring olobrahon labidakon ara ka sa sagwa kun kaisa nagapang alang-alang ka kun kaisa makahambal ka nga hindi ka na lang maglakat bangod man sang ulan. Action Firing Line. Ang monitoring sa State Weather Bureau, may ara kita sa ginapanilagan pa nga bagyo nga si Inday batang report ka na matunta daw matambat na nisa nga nagapagwa sa pungsod sang Pilipinas pero may ara naman sang tropical depression nga nasiplatan pero sa aton sa sa Negros Occidental Bacolod ano bala ang aton paabuton kung lakat sang panahon ang paghambalan. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Pabulig ta kay Action Gun na Republika sang PDMPD. Action Gun, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Mar, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sang aton tiyempo sininga gabi. Lunes kita karon September 12, 2022. Si Inday, ano? 24.7 degrees north na siya, puwintry para makalampuwas siya. Ini nga gabi sa aton PER, no? Nagaantad ini siya karon sa distansya 490 kilometros ang kalayon sa naaminhan na sidlangan sang Itbayat, Batanes. Babaw na siya katama, no? 24.7 degrees north, latitude 124.0 degrees east. Nagapabila ang iya persa 140 km per ora. Ang madlos siya masubra sa 170 km per ora. Nagagiho ini siya pa naaminhan nakatungdan northwestward sa sulod sang 15 km per ora. Insakto na siling mo, may nasiplatan kita sining hapon, no? Tropical cyclone sagwa sang aton PER, no? Kag na-classify ini siya into a tropical depression nga may category 4. May hantad ini siya sa distansya 1,735 kilometros na sidlangan na aminan sang Luzon sa 22.2 degrees north, 139.0 degrees east, no? Manog hinampot pa ni siya, no? Dason 55 km per ora ang iyang persa, no? Ang iyang 45 km per ora ang iya kabaskugon nga hangin. Ang madlos siya masobra sa 55 km per ora. Ang direksyon niya naaminhan nakatungdan sa sulod sang 10 km per ora. Daw malikaw yapon ang trajektorya sa aton. Way pa ini siya epekto, no? Nagapabilin nga ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran. Generally fair weather, may pagulugalum lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May naligwin ini nga mga pagulan ukon pagpanagoob nga tuga ini sang southwest monsoon ukon habagat ka ginaugdan sang localized thunderstorms.
33 gina to the maximum ng aton temperatura perte kapaang pero ang galum wa idi nag-igo sa aton. But may ara kita mga thunderstorms advisory daw mga 2-3 nga ginpaulan niya somewhere sa diri sa aton probinsya Negros Occidental. Kag karon ang aton nga coastal water condition kag ang forecast wind dito sa extreme northern Luzon may epekto pa siya nga trough o kung extended elongation ni Bagyong Inday. Mabaskog ang ilang huyop sang hangin kag padulong sa nakatungdan, mabalod ang ilang kadagatan. Subong man sa northern Luzon may kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahali naman niya na bagat na nakatungdan pakadto nakatungdan o kung southwest to west. Medyo ang sea surface nila apektado man, may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri sa aton sa western seaboard sang Kabisayan nagapabilin nga kalmado, ari kita sa Makanay sa kasarangan lamang nga magahalin ini na bagatnan pakadto na bagatnan nakatungdan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros kag nagapabilin sa gihapon Makanay hasta sa kasarangan lamang nga may takos ini ang aton wave height punto size hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Sa tanan nga coastal shoreline aton diri ang ginlawag ko sang ulihi ang gid nga kalmado. Kag alas 8:16 sining gabi ang aton tao punto 9. Ang hunas magabalos alas 3:47 karon sa kagahon punto 3 metro ang kanabawon. Kag alas 5:51 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw magapakita ini sa alas 5:37 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 33 degrees Celsius no. Medyo mapaang-paang pero gabi naman no. Tani may dupoy-dupoy lang sa hangin no. So manila ka sang aton timpo sini nga gabi aksyon mar. Sige aksyon gal, salamat gid. Action Firing Line. Gana Republika sa nga Provincial Disaster Management Program Division so ang ilas ring monitoring managwa na gid man ining si Bagyo Inday pero mayara sa tika-tika naman sa aton kag nagaplano naman magsulod sa aton sa nga Philippine Area of Responsibility. Action Firing Line. May nagalili sa aton ding tropical depression naman kag kung magsulod gid man siya sa Philippine Area of Responsibility nga kabay pa hindi lang ang domestic name niya amo naman si Josie no kundi Inday halin ka Inday makadto naman kay Josie. Action Firing Line. Letter J naman makaksyon kundi si Ponaton ini si ini nga bagyo ni amo ni ikapulo nga bagyo na sa Pilipinas subong 2022 damo-damo na no nag-agi na si Agaton, si Basyang, si Kaloy, Duming, Esther, Florita, Gardo, Henry, kag ining ulihi nga si Inday. No? Ti kabay pa nga hindi lang ni si Josie magsulod sa aton de. Action Firing Line. Inyo ka aksyon na Marlon Hinovaya may ara sang 104 dias na lang. Pasko na kag 111 naman kadlaw tuig 2023 na. Action Firing Line. Firing Line. 4 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Sa luyag magpadala sa ilasaning komento, opinion kag reaction. Ipadala lamang sa abo sa ring text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Action Firing Line. Firing Line. Sa monitor sa ato sa nga live stream, sa ato sa nga Facebook Live. Timprano pa nagpadala sila sa nga mensahe. Thank you, kag hatagan tara dugay-dugay sa hostisya. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan unahon ta sa bayan sa nga balita nasyonal. Ang pinakaginahambalan nga balita sa nasyonal, amo ning face mask, no? Ang face mask. Ari na. Heto na. Ang ginahulat sa kalabanan, labi na sa mga natak-an na maghala ka face mask. Action Firing Line. Si Presidente Marcos sa mga kaaksyon nagperma na ginman sa nga Executive Order number 3 nga amo ni nagatugot agod nga himuon na lang nga voluntary ang pagsuksok sa nga face mask sa outdoor sittings. But sa ringon sa
loligwang lugar, dutay lang sang tawo, kag way sa nagatilumpok nga tawo. Action firing line. Subong lang nga Monday, ginanunsyo ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ining good news, no, sa aton tanan. Pero siling diri ni Angeles, dapat sa gihon gapon ang pag-implementar sang minimum public health standards. Ti iniya karkulo ko way ni tanto maistrikto nga aman damo ta napiaran nga way niya sang social distancing, way niya sang ginatawag physical distancing. Action firing line. So magwa sa is ang voluntary na lang ang pag sok-sok sang face mask outdoors, no, sa mga non-crowded places, provided basta kung kamo ang immunocompromised seniors o kung hindi kompletong bakuna bla, kinahanglan gyapon nga mag-face mask kamo o kung gina-strongly encourage ang pag-face mask. Action firing line. So why this ang dapat nga ikalipay ang publiko? Kay ang mando sa presidente nagasiling nga dapat gihapon mag-face mask sa mga lugar nga indoor, private o kung public establishments, public transportation by land, air o kung sea. Magsakay ka mo di basahe nga salakyan, dapat face mask ka mo. Magsakay ka mo sa eroplano nga di basahe, dapat face mask ka mo. Kag magsakay ka mo sa barko, dapat face mask ka mo. No. Kag bisan sa outdoor settings nga ang physical distancing, why ginatuman, dapat face mask ka mo. Amo nang ayo sa inyo sang gobyerno. Action firing line. Effective immediately ining mando ni kung may ara na sang publication, no, o kung pagkit sa pamantalaan sa periodiko sang general circulations. Subot sa ningon, alaban-laban ti na publish naman guro ni, no? Ti subong pwede na nga hindi mag-face mask outdoor o kung open spaces. Amo nang gilaklaro sang gobyerno Action firing line. Are pang plano sang ato sa gobyerno subong dako ang ida sa nga paglaom nga antes matapos-tapos ang subong nga tuig 2022 nangan voluntary naman ang pag-face mask sa indoor. Amo na rin siguro mga kakson ginahulat naton tanan. Kabay pa nga sa COVID-19 hindi ni magsunggod no? Mansungguran ni COVID-19. Naka-esperensya na kita sang pagnubo sang kaso ni bala nagliliga nga mga tinuig. Liwat naman nga nagbutsog kay siling ko masya nagsunggos COVID-19. Action firing line. Sungguran nga na sa COVID-19 Kagkabay pa nga hindi na sa liwat mapakitang gilas. 2 years is enough. Amo nang singgitan sa mga tao. 2 ka tuig nga antos, 2 ka tuig nga penitensya. Ang dalunggan sa iban daw nagpalalong na, ang ilong sa iban daw nagkurapa na bangod sa face mask. Action firing line. Pulo pasensya sa mga arak na kadaan. So ang sanggitan sang kalabanan, siling sang kalabanan tama na, sobra na. Balik na kita sa normal nga pagsinalayo. Pero taran-taran na yung dapat kami gunta nga mat-amat palang nindit pa pwede nga gulpihon to ni. Ang pagdula sa mga pagsulundan. Kay base kung gulpihon tani, gulpihon man kita ni COVID-19 sa ulihi. Una sa balita. Una sa aksyon. 709 La 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ari istorya kriminal. Kulbaan ka mo? Waya. Istorya kriminal niya. Balitangot sa mga kriminal. Krimen nga nagluntad diri sa Bacolod diri sa Pilipinas. No? Bacolod na naman. So kung kayo basta krimen gani, dumduman kayo diyan ng Bacolod. Action firing line. Kay tinabungos di ang kanamuon sa mga kaso sang pagpatay, krimen sa Bacolod mo, ang kalabanan way ma-resolbar. Tining balita sa nasyonal, angot sa kriminal, si PNP Chief
Police General Rodolfo Azurin Jr. nagsiling sa mga aksyon nga hindi dapat pagpahugon ang mga kriminal. Kaya ang PNP hambal ni Azurin nagahatag isang balor sa kabuhi sang tao daw mayadman nga punto. Action firing line. Angot ni sa guidance ni Presidente Marcos kung paano mapasiguro ang safety sang publiko. Ang panugyan ni Azurin sa kapulisan. Kung may krimen nga matabo, hambalya, ang pulis dapat mag-imbestigar, dapat magpasakas ang kaso, dapat presuhon ang mga nagakomiter sining sala ni. Action firing line. Okay, gid ni Sir Azurin nga panugyan, ina ko ng pulis, pisan sa mag-imbestigar sa kaso. Damo bala senaryo nga hasta lang sa imbestigar, why napasaka nga kaso, di bla? There is sa Negros Occidental, there is Bacolod, aber, General Azurin tika-tikaan eh. Action firing line. Di ko na pagbunuhon kung pila ang mga krimen nga pagpatay ni Bacolod, no? Nga tubtob subong ang kaso nga katulog. Action firing line. Balik sa palayag ni Azurin, sila nga hindi dapat pagpahugon ang mga kriminal. Man si Senador Bato de la Rosa nga nangenhepe man sadto sa Philippine National Police kag subong amon isang pamuno sang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs nagligad nga adlaw nagsiling ni siya nga ang mga kriminal subong wala na nahadlok sa mga pulis kag wala na kahadlok sa paghimo sang krimen. Action firing line. Firing line. Isa diri sang ginihemplo ni De La Rosa ang natabo nga mga estudyante sang kidnapping. Nagliligad nga tuig mga kaakson. Man may ara sang House Budget Hearing. Nagligad nga September 7, si Justice Undersecretary Brigid Dulay nagsiling sa nga ang kasong murder ginpasaka na kontra sa 30 ka mga pulis nga ginakusahan sa ginatuwag Bloody Sunday Killings sa ila sa nga operation dito sa may Calabar Zone. Dumduman yun sang March 7, 2021. Action firing line. Siyamto ang mga nagkalamatay mga kaaksyon nga mga aktivista. May 6 to ang naaristar sa kinatuwag simultaneous police operation sa bahin sang Calabar Zone. Action firing line. Ano pa ang balita nga ibang state of calamity sa Pilipinas bangod sa COVID-19 posibleng mapalawig pa sang 3 ka bulan suno sa Malacañang. Action firing line. Firing line. Ang hambal ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ang state of calamity dapat palawigon. Agod ma-preserve, agod ma-preserba ang mga kaayuhan kag maayo nga resulta siri sa pungsod sang Pilipinas. May maayo nga resulta na gindalan mayara maguro, no? September 2021, si Anay Presidente Rodrigo Duterte amo ning una nga nagpalawig sa COVID-19 State of Calamities Pilipinas mo. Tub September 12, subong ging adlaw niyo. Subong ging adlaw ni ang extension gali kagin palawig ni Anay Presidente Duterte. Tub September 12, 2022. Ti ang Malacañang subong sa dalon man sang administrasyon ni Presidente Marcos nagsiling nga palawigon pag ginamuna, no? Ang rason sang extension para nga ang national government kag local government units may tion nga mapadayon ang pag-implementar sang COVID-19 vaccination program. Action firing line. So basta gani state of calamity damo sang lipay nga taga-gobyerno bagod may kalauti o naman nga pundo na ano mo ko man. Action firing line. Basta gani may state of calamity, may basihan ang gobyerno. Mga kauti man nga ginuwa sa tungad ko yaman. Action firing line. Basta may state of calamity, may balasihan da ang gobyerno nga makagasto sang nagakaigo nga pondo. Pareho sang Quick Response Fund. Dason makamonitor kag mga control presyo sa mga basic necessities. Na-control ka mga presyo aw. Action firing line. Basic necessities kag prime commodities. Pati na ang paghatag sang basic services sa mga affected population. Ining extension magalawig 3 bulan ti kun isipon naton sugod subong adlaw. Ti matupa siya
Matupa siya sa December 12, 2020 ining 3 ka bulan nga pagpalawig sang Malacañang. Action firing line. Ginrekomendar ini nagligad gas mana sa nga Department of Health sa bahin sa nga NDRRMC ang National Disaster Risk Reduction and Management Council. So ang natabo diri nga si DOH Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere nagsugilado na siya sa Kongreso, no? Kagin pabaloy na ang Kongreso, kagin panawig ang validity sang COVID-19 Vaccination Program Act. Kag ang provision sa di mangin invalid, ma-invalid na galing provision sa ning COVID-19 Vaccination Program Act kung dulaon ang state of calamity. Isa na sang mga rason Action firing line. nga agin palawig ang state of calamity sponsor sa Pilipinas. So timing gindi nga sa pagabot sa bulan sang Disyembre mga kaakson. Sa panahon sang Paskwa, kag bag-ong tuig, mapaspuas ng COVID-19. Ha? Why nasuksukan na face mask, kag kabay pa nga wala naman kuntani sang isa. Kakaso sang COVID-19 kundi kampiyon ang selebrasyon ta sa Paskwa kag bag-ong tuig. Action firing line. Alas 7:16 Action Radio Philippine Standard Time. Sa iluhan naman ang mga balita sa lokal sa gihapon face mask. No? Si Governor Bong Lacson may pagklaro sa damlaglang executive order nga iya gin-issue angot sa pag-optional sang face mask sa tanan nga mga tawo diri sa Negros Occidental. Pero para ni sa outdoor nga lugar kag open spaces. Si Lacson may panugyan, no? Nga ang sinuman nga ara sa mga mataw nga lugar sa pagsakay sa dipasahe sa hulot eskulahan, mga konsyerto blano, damo na sa buong konsyerto nga nakitanta dibla sa mga establishmento dapat suksok yapon sang face mask. Action firing line. So, di ka mo magkabalaka sa mga naganegosyo sang face mask. Bakal yapon face mask na kay kinahalang yapon magsuksok face mask kung ara sa crowded places. Ang tinaga sang gobernador de, kung pwede palang usaron ang ginatuwag nga common sense. No? Sino sa inyo ang may maayo nga common sense? Mag-common sense sa aton ko sa hiligay non pa, sa Ilonggota, no? Amo nang ginatuwag nga sentido komon. Action firing line. Daw namit title sa drama sa radyo, no? Sentido komon. Action firing line. Semento mohon. Action Line. firing line. Firing line. Naingli na ya, no? Sentido komon. Common sense, no? Kaya ang ni Gov, arag yapon sa COVID-19. So, sentido komon, but silingon, ikaw mismo kabalo kung ano ang dapat kag hindi dapat, no? Sentido komon, common sense. Action firing line. Ano bagid ang iban sa nga balita, are balita nga makakuha atensyon sa publiko, no? Mati anay mati, no? Kalabanan ni pamati so makuha gining atensyon sa sining balita niyo. May 21 anyos nga lalaki nagkadto sa patio, no? Nagkadto sa patio, nagatubang sa pansyon sang iya sila nagtaliwan nga iloy. Nano ining report, no? Ginaligar o kon ginapatihan nga nag-suicide mga kaaksyon paagi sa pag-inom sang ginatuwag sa cyanide. Action firing line. Patay, no? Grabe, no? Yang caretaker sa ning patyon amo ning nakasapo sa way nakabuhi nga lawas sang lalaki nga ni. Ang report nga nakalabot sa aton mga kaaksyon, makapila ka beses nagdagtingwa ining lalaki ni nga utason ang iya sa kabuhi. Kag aryo nakakuha sang atensyon ko pagid ang ning report ni nga ang rason sang iya sa nga paghikog pagpanginmatay ay nano problema sa gugma. Action firing line. Ang hepe sa nga Philippine National Police nabuton dugay mga kaaksyon hibalonta kung nano balang dugang nila sa nga investigasyon maka palanindog gawab lahibo ni no nga sahi sa nga balita no. Kag maning balita kon hitabo mga kaaksyon nga makatag ni sang pahanumdom
or leksyon sa publiko. Tutok kay makaisuret na dugay-dugay ang hepe sang PNP sa nga lugar. Action Firing Line. 7:20 alas 7:20 Action Radio Philippine Standard Time kasugtanan sa Bacolod kag Ayala Malls ginpirmahan para sa ginatuwag nga Bacolod Express Service Office o kon BISO. No? Beso. Namin no? Beso. Bacolod Express Service Office. Beso. Ipahamtang ini sa ikatatlong nga panalganda ho sang mall, Ayala Mall. Tiya nagperma ti Bacolod City Mayor Albi Benitez kag iban pagisini nga mga personalidad. Action Firing Line. Ti kampiyon nga balita ni kag mayo gid nga benepisyo para sa mga tawo. Ano ba lang istorya sa likod sa maka-aksyon? Pamatian tanong kadugaya ang detalye sang nga balita. Ano pagid ba sa nga mga balita sa bahin sang Bacolod City Hall pagbasura sang Comelec Second Division sang election protest. Expected na sunod kay Mayor Benitez. Action Firing Line. Grabe ito ang pila kilometro na antong bansa ni Benitez kay Leonardia, no? Pila kilometro to no kung sa mga lugar pa diri sa Negros Occidental, halin diri sa Bacolod pagkadto hinubaan ang bansa. Action Firing Line. Samtang Benitez nag-issue na sang CDO, cease and desist order sa proyekto sang kompanya ni Councilor Gonzales sa Barangay Banago. Wag ni mag panggiray-giray ana si Councilor Gonzales sa mga residente sa Barangay Banago. Action Firing Line. Kabudlay biya basta mga residente mga kaksyon ang imo sa nga makasumalang ilabinigid ang mga puyo bala sa isa ng lugar na nga nagtinuig na hindi mo ya basta-basta nga mapahalin. Action Firing Line. Samtang consolidated report gintingob nga datos ang DSWD sa Western Visayas may kaangtanan sa kadamuon sa mga estudyante kag kadakuon sang kantidad nga naparagtag sa 4 ka mga Sabadoho nga hinatagay sang educational assistance. May datos na nga nakuha pero sige lang patsyempohan tani kay Boss Martes, no? Patsyempohan tani sa action hotline. Action Firing Line. Samtang tukuron nga taytay sa baybay halin panay pakadto Gimeras kag halin Gimeras pakadto Negros Occidental ang pamangkot diin ang mauna. Diri sa aton kun didto sa ila. Action Firing Line. Ang pundo gastuhon subong ginaproblema pa. Hindi basta-basta niya nga gastuhon mo di trilyones pesos niya makin mo. Ang tunga lawod ya butangan mo taytay mo. Hindi ya bilyon kundi trilyon pesos magasto mo di. Action Firing Line. Bisan pa nga ang gobyerno sang pungsod South Korea makakso nagsiling na nga handa sila magpa-loan sa Pilipinas para gastuhan ang unang hugnat sang proyekto. Action Firing Line. Pero ang Ilonggo nga senador, ang Ilonggo nga anay senador kag taga Iloilo Franklin Drilon kahapon nagsiling siya nga ang pundo nga ipa-loan sang saning South Korean government ang para lang sa Panay Gimeras o di ng Negros. Kagway di malakip ang Negros Occidental. Action Firing Line. Ano ba lang reaksyon ni Governor Bong Lacson ang suri ang siling niya? Normal ini nga problema basta proyekto sang gobyerno ang istoryahan ta. Pareho sang build nga programa blaho sang Anay Duterte administration. Tuman lang gid kajutay gali. Sang nahuman kag nakompleto kay bangod man saya kulang sang pundo makin mo sang gincheko 119 ka mga proyekto ang ara sa listahan sang build program pero pila lang na kompleto ay 12 lang. Action Firing Line. Mayon lang na nga may ara sa way na gid. Ang guwa sa mga kaksyon ti hapos lang mang lista sang gusto potokuron nga proyekto pero siya do kabudla mangita sang kwarta nga inugasto. Action Firing Line. Ang Panay Gimeras Negros Bridge nga proyekto handom kadumot gid ni sa mga Ilonggo nga madayon. Tiyang siling ni Gov Lacson na kung magpatin niya nga mapainan ginisang tingob nga pundo. Hindi lang niya Panay Gimeras kundi lakip na da ang Negros Occidental. Balikan ko kayo ang balita may kantaran siri bangod subong nagaklaro ang senaryo kundi din gid mauna ang konstruksyon kag laban-laban didto sa Panay kag Gimeras. Nga aman ang rason diti lipot lang tuyag lawigon. So kung lipot maka-aksyon medyo gulo-gamay man ang gasto Honda nga pundo. Pero kung diri sa Negros Occidental, laba yang kilometro, so dako-dako man ang gastuhon nga pundo,
Isay-isay ko abin ko dugay ko ang ulihi nga update sa nga balita kaang tingugman ni Governor Bong Lacson. Action! Firing line! Firing line! Balita angot sa PCG, Philippine Coast Guard, abi nyo lipatan ko na Action! Firing line! Never, never, never. Bawdo kanta ba? Una sa balita! Una sa aksyon! Yaman ka may ara ganyan dapat pulpugon diyo sa PCG. Hindi tanan nga taga Philippine Coast Guard da. Kundi may isa lang da. Pulpugon sa komentaryo. Hindi ka siling nga pulpugon nga di na mayo nga pulpugon nga kuna. Pulpugon tadi sang panugyan kon kinahanglan pa lang. Suggestion kon kinahanglan pa lang kay inin daw kasi kwawi gibla nga sahi sang patakaran sa pag hatag kun tani sa information sa mga katapo sang media nga nagatingwa balang kun tani nga mapabalo ang information halin sa PCG sa publiko. Action! Firing line! Ang nagapamuno lang sang subong sa Negros Occidental Bacolod nga area. Philippine Coast Guard Northern Negros Occidental Station Chief Commander Joe Lovis Mercurio. Action! Firing line! Pebrero nagsugod pangalagad si Mr. Mercurio subong Setyembre na tandibla. Tisipan nyo 7 na bulan. 7 man ka bulan nga penitensya. Kag antos sa mga tao, hindi lang guro media, kundi mga tao nga kadto na sa opisina niya. Gantos sa kabudlayan sa pagkuha sa information da. Ang gwa nga daw hindi kilala, ini nga pamuno ni kon ano ang ginatuwag nga media. Kung may matabo, pawala lang, daw wala lang, daw sobra pa sa pribado ang iya sining nga ginapangalagaran. Action! Firing line! Kabalo ka man guro, sir, nga gobyerno na, hindi na iya pribado, no? O sino man yung tarpulano o tarpulanang nagbutang simod naman? Action! Firing line! Kung sa mga drama pa sa Aksyon Radio Bacolod, puwerte nga ability. Una sa balita! Una sa aksyon! Kay nani sa ngapon, bati ano ng drama nga puwerte nga ability, no? Pero kung ako maglantaw ni, di lang niya puwerte nga ability, abilidaran gini no? Kung ang balita may kanta na sa ginaligar o kung ginpatihan nga paglumpat sa isa ka pasahero belasang roll-on roll-off passenger vessel kahapon sa tunga sang lawod, no? Baybayon sabta nagabiyahe ang barko halin sa Dubangas, Iloilo, pakadto diri sa Bacolod. May mga information nga gasunod diri sa akon, no? Kag ining gasugid laban-laban nga nakaupod man ni sa sakay sa ruro nga barko. Pero sir, siling ko, interview ko si mo, siling hindi lang kaya muni. Grabe gali ang natabo, no? Grabe ang natabo before nga natukiban ang ining insidente ni. Action! Firing line! Hindi ko na pwede nga isugid sa inyo kay ang may authority lang sa pagpalayag sang sining senaryo ni, siyempre ang otoridad, kagway sang iban ko ng Philippine Coast Guard. Pero ang Philippine Coast Guard kung tamaran siya magatag sa information media, maisugid taway Action! Firing line! paglumpat ni mag-action, pacheck naton sa ato sa nga patrol with Action Zel Medardo, kami na lang sa Action Radio din nagpaninguha kung tani mo, nga batultulan bla ang lugar sang sining pasahero ni nga naglumpat na ka-aksyon, no? Kag way gini makaluwas kaling kay mabulubudlay ho ang lugar nga ginapulian niya, barangay man lang ato sa nga nakuha barangay Handumanan ti mismo pila ka mga opisyal sang barangay na nabudaya manggali nga mag-locate sang sining exact nga address sang sining naglumpat nga pasahero. Man, gagamit ta sa tinaga nga ginaligar o kung ginpatihan, kay nga man, way gani nagpagwa sa opisyal nga report o kung investigation ang pamuno sang Philippine Coast Guard nga si Mercurio. Action! Firing line! Man na iya mo, hindi siya mo, no? Hindi siya balak buda, basta hindi siya. Amo niyang gusto niya, hindi siya maghatag sa information. Di kapon ginpahulat niya pa, 1 ka oras, 2 ka oras, ang mga katapo sang media. Action! Firing
Firing line. sa sagwa sang iya sa ding opisina. Subong ang report, ang report lang kapon initial nga nakuha namon amo na 43 anyos Enriquito Magua Jr. sang barangay Handomanan naglumpat bala kon nakadalinas o kon gintiklod way mabalaan di no kay waay gan investigation ang Philippine Coast Guard Action. Firing line. way nagtikab sang iya sa ding babang hepe sang Philippine Coast Guard. Action. Firing line. Kaya mo na, ang bangkay ni, tilaban-laban, ara nagindalar sila sa nga puluyan, galing kay mati mo na. Pero subong ka, paningwa pa si Action na Zel Maynardo, nga matultulan gina ang puluyan. Kay may istoryahon ta, ang pamilya, sa ning pasahero ni, kay sana silinta na, may mga information nga nabaton ko di, kaya hindi ko pa pwede mapalayag sa publiko, kay hindi niya reliable, no? Dapat niya palayag tadi halin sa ato sa otoridad kag halin sa PCG. Kung ara ka sa Philippine Coast Guard, PCG mag-action, di bala ara ka sa gobyerno? Opisyal or empleyado ikaw sa gobyerno, hindi ka pribado. Te kung empleyado ka sa gobyerno, sa nabalaan ko, may ara ka muna sang panunumpa mo. May ginasumpaan ka man, di bla? Kung sa mga Tagalog pa, panunumpa ng kawani ng gobyerno. Action. Firing line. Ako'y kawani ng gobyerno. Tungkulin ko ang maglingkod ng tapat at mahusay. Ambot nagalingkod ni Mercurio sang tapat ka mahusay. Action. Firing line. Kung ba siya lang nagapanimuko ka nagapa-aircon lang perme sa opisina? Action. Firing line. Nang tapat at mahusay. Tapat gitas ni magabuni. Action. Firing line. Tapat gid ang lugar nga ginapamunuan kay Wygid sang hampon sa iya. Action. Firing line. Ano pa gid daw ang nabutang da sa panunumpa ng kawani ng gobyerno. Dahil dito, ako'y papasok ng maaga. Nagasulod gyud maguro sa Tebrano. At magtatrabaho ng lampas sa takdang oras ba? Pisan kung kinakailangan. Ti kung tadlong trabaho mo di. Hindi mo tani pagdingutan sa informasyon ng media, hindi bla. Hindi mo ya pagpahulaton kag pasaligon. Action. Firing line. Ano pagid? Magsisilbi ako ng magalang at mabilis sa lahat ng nangangailangan. O Aryo? Nagaserbisyo kagid balasang dasig pero piyo-piho? Sa lahat ng nangangailangan. Sa lahat ha? Ano pag lahat di nga bisan gani media ginadungutan niya? Action. Firing line. Pangangalagaan ko ang mga gamit. Kasangkapan at iba pa pag may-ari ng pamahalaan. Mana panunumpa ng kawani ng gobyerno mo? Pantay at makatarungan at pakikitungo ko sa mga lumalapit sa aming tanggapan. Pantay na ba lang pinaasa mo sa wala ang mga media nagligad nga sabado? Action. Firing line. Diyan kay mo yan naghalin. Kung ang ginalinan mo nga lugar, guro why sa nagakadto ka nagapangayo to information sa imong media, angot sa operation, angot sa mga aktibidad sa Philippine Coast Guard. Kundi balik ka to Action. Firing line. Alas 7:34 Action Radio Philippines Standard Time. Ato sa nga patrol kay Action Zelda, kuan lang suro signal lang kung may update na kay si Action Zelda lang na dinguha pa kung paano malocate ining pamilya sa nga sining naglumpat nga pasahero sa Roro nga barko. Action. Firing line. Alas 7:34 Action Radio Philippines Standard Time. Standby sa ato sa nga pagpanumbalik. Bukbo ko lang ang first batch sa ato sa nga mga commercials kay tutukan ta balita sa isa ka syudad sa Southern Negros. Ining 21 anyos nga lalaki nagkadto siya sa atubang pansyon sa iya sa nagtaliwan nga Iloy. May dala sa gali nga cyanide. No? Hilo Nag-inom sa hilo. Didto siya na tigukman sa atubang pansyon sa iya sa nga Iloy. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action. Firing line.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal... Okay, diri tanay ho sa ato sa ding live stream. Ginaknalis lang ang ato sa ding mga nagamonitor sa live stream daton sa Facebook account. Okay. Ana Sinoro, thank you. Yvonne Boyser, salamat gid. Marilo JJJ, okay, watching. Tuto Richard Bereveles, Gabonitor man, okay. Okay, sige. Amigo Benji Bantong Araman, good evening, amigo. Rona Rihidrat Trava, watching, arama si batchmate, Richel Lopez. Kamusta ko na kay Maninoy, no? Si batchmate Richel Lopez. Ara sa gamonitor, dara sa may, porok pagidait barangay Tangoba. Si Maninoy Fred Campoda, musta na siya. No? Regards ako na, no? Rona Rihidrat Trava, good evening, sa Marlon. Okay, dali lang yun. Si... Nag-ano siya? Dinito siya. Balik tayo niyo. Tubukan ko. Sige. Rona Riheda Trava, good evening sa Marlon. Great happy birthday kay Rochelle Adlong. Kag MV Captain Rudy Trava, monitor lang si tatay. Kay Riheda, thanks good. Oh, Toto Jomar, tamo na plus ka sa Provincial Capital. Belated happy birthday kay Nanay Litia, no? Digota Bernard Tabino, hello Wig. Thank you. Oh, sige. Sa ato sa nga live stream. Ana Sinuro, thank you. Salamat kid. Gerald Hermino, monitor kami always via radio sa Villasol, Bayawan City upod kay Tatay Unyot kag Nanay Mimik. More power ARB. Okay. Keep safe. Okay, salamat kita. Elizabeth Gamala, arama si Mi Amaraj. Okay. Nagapamati to sa umasubong sila Papa Tutong kag Mama Nide Marcon kag Family Mallorca sa DSB. Okay. Emily Sarmiento, good evening. God bless po. Nagapamati gid subong akon Papa si Rafael Sarmiento sa Pradahan, Pandanon. Salamat. Si Premilita Bakiran, good evening. Rochelle Fulgencio Susana. Okay, Ana Sinoro, Allen Marlinco, Lea Younger Esquivel, Axon Marlon, monitor lang Talisay City. Angela Gayondato Castillo, good evening, Axon Marlon, monitor lang di sa Bangga Tutong, Uno, Barangay Filesa. Idilaos, good evening, Axon Marlon, ari lang kami gyapon ni Nanay Isabela. Sige. Tinuso Ryan, good evening, Axon Marlon, tanaw kami live, listening sa ibo sa program. Good evening, diri sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Okay. Doy Arthur, salamat, good evening. Ben Buds, good evening. Tamyaw lang tiya ko, Heidi de Cavera, pwede sang Ulay Bar Silay City. Payo na ka pamati. Kas apat to. Ana Sirur, happy birthday sa kay Cisco, si Sara Reyes, sa Villa Caridad Subdivision, La Carlota City. Salamat kid. Inday Blaza, mayong gabi, Mila Oligo, yung gabi Action Namar. Thank you. Tamyaw lang. Okay, sige. Roberto Hirapos ko Caraballo, good evening, Action Mar, monitor lang ko di Hutudahan Domanan. Thank you, good. Okay, si Vanessa Stark, Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, kag si Alex Montes at ginatamyaw ni Milail Ulico. Standby, balik tayo dugay. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako nang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublahon ng dason. Brown na dason sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkurmanda, kisilin ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agad tayo nga mo ito. Imo na ako lang. Dako na bulig siya. Kabulig gid na siya kay magamit mo sa module mo di. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ano sa inyo? Siya ang nag-ansa kon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys,
spine, kagangaton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay sa Philippine Standard Time. Unaunta ang balita, si Palay City ni ang ginatumod tani makaksyon ining hitabo nga pagkadto sang 21 anyos nga lalaki sa patio sa pansyon, no, sang nagataliwan niya nga iloy nanong nanugid ang nanugid kabugat nanog ka dalom sang problema nga ginapangatubang sini. Ngagin utas yang kabuhi niya. Kag ara saya sa atubang, no, sang sagwa, no. Sagwa sang pansyon sang iya sa rin nagtaliwan nga iloy. Ang report kada baton ta nag-inom siya sa ginatawag nga cyanide. Ang cyanide mapatian tala yung makaksyon cyanide fishing. Isa ka makamamatay nga chemical, no. Ang konakson Henry, no, si Sir Latayon, no, sang si Palay PNP para at least may baluan ta ang investigation ng gan patigayon nila. Action firing line. Las 7:55 magsiling kita
cyanide makakson makamatay nga kemikal ni, no? Ang report ka na baton tadi nga makapila ka beses na nga nagtuyo ining lalaki ni nga mag-utas ang yasa ni kabuhi ka kwan man no, luoy man no. Ining mga suicide incidents makakson kapyar ka mo nga sa pila ka sa isak bulan goro sa isak kadas man gid may gakabatian kita nga may report nga suicide incident sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Online sa firing line. Kaupunta si Police Lieutenant Colonel James Latayon ang hepe sang Sipalay PNP. Sir Latayon, sir, mayong gabi si Action Marlon diri sa Action Radio Bacolod. Yes sir, good evening. Salamat gid sir sa tiyempo ginhatag diri sa Action Radio Bacolod. Nagtawag ko na sir kay ining anong hitabo ni sa may area sang ni sa barangay Kayhagan sa may Sipalay City. May 22 anyos nga lalaki. Hindi tanang siguro sir paglawago ng ngalan sila no. Edad lang kag lugar kay mati. Ginaligar nga suicide incident na siya no. But ano gid sir ang natabo man based sa inyo sa investigation? Actually sir, sang around mga 12 siguro 1. Hindi mga 3 gali isang hapon may nagtawag nga may nakita daw nga patay sa barangay kay public cemetery sa Sitio Lumboy sa barangay Kayhagan. Okay. May patay ko nga tao. So sang gin-verify ta na nabalaan nga nakilala ang biktima nga mugid nga taga barangay na Bulaw gali siya. So ang brief background sang biktima is actually may napailan namon sa kaso diri sa Sipalay lately lang. Kay ginrape niya ang utod niya kag ang pinsan niya. Mga both minors. So ang ginserban siya subpina last Friday kung sa Friday rin siya namatay. So according sa investigation natin, pagka-receive niya ng subpina niya in the morning, sumunod na yung report na natagpuan siyang patay sa public cemetery. Ng neighboring barangay niya. Then, wala man nang sa initial na investigation natin, wala kasing suspect and wala ring yung suicide incident na yan is one pa lang natin actually parang under investigation pa rin. However, nag-conclude tayo na suicide incident yan kasi itong tao pala na to around 6 times na nag-attempt na mag-suicide. Kung may nakakaaway siya, kung may nakakagalitan siya, o pag nagkakaroon siya ng medyo mabigat na problema, nag-attempt yan na mag-suicide. Kaso nga lang talagang hindi natuluyan. So sa ngayon, nung nakita naman siya sa sementeryo, may nakitang puting powder. Which is believed to be cyanide. Pero yung powder na yan, yung nakuha ang powder na yan, sinabit pa natin sa crime lab for examination. Kasi itong taong to, ang biktima natin is nagtatrabaho din siya sa mga small scale mining dito sa Sipalay. Which is believe, pinapaniwalaan na yun ang ginamit niya para magpakamatay. Okay. So ang family sining victim sir, kumbinsido naman nga suicide gid ang natabo. Actually sir, pinipilit namin yung tatay na ipa-autopsy yung bata, yung biktima. Kaso ayaw niya kasi naniniwala talaga siya na nag-suicide yung anak niya. Okay. 6 times 6 times nga nag-attempt siya sa pag-suicide. So anong kinaiya sining lalaki ni Sir Man? May diferensya sa gawa sa iya paminsaron or tadlong man normal man?
Daw normal man sir, pero daw may mahambal lang ta siguro nga may weak personality. Amo siguro nga gakwan siya nga pero may attempt suicide. Oho. Confirm ko lang sa information nga na-receive ko diri is nagkadto siya sa patio and then nagkadto siya sa front sang pansyon sang isa nga Iloy muna. Yes sir. Oho. Bali parong Iloy ya didugay na nagtaliwan ya. Hindi ko yun lang yung hindi ko na sir, hindi ko lang na natanong kung saan ugid na lubong ang Iloy niya. Kung saan napatay. Yes, oo. Balikan kong ginmention ni mo nga pag serve siya sang sampena sa case o kon kaso nga paghimulos niya sa utod niya kag sa pakaisan niya. Hindi sir. Actually yung pag abuso niya sa utod niya, ginpunggan man sang tatay so hindi nag-push through. Okay. Pero ang pagkuan niya sa inablos niya, diragid na nag-push through gitang kaso dira. So, pasakan kaysa sang kaso. Oo, sir. Paghatag siya pag-serve siya sa sampena last Friday man siya nagkanto sa patio. Yes, sir. Oo. Taga-barangay na Bulaw siya si Palay. Ang patio is sa dito sa may sitio Lumboy, Barangay Hagan. Layo-layo pa ni sir. Halin sa Nabulaw to kay Hagan. Actually ito paray man lang na sir nga barangay, sir. Sige. Pila na sila sir ka mag-utod sir? Way kakaidiya kung ikapila di siya. Ano to kung napamangkot mong... Actually ang initial lang nga napamangkot namon is 2. Tuwa lang sila. Okay. Oo, sir. Ang amula pa lang ang initial, sir. 21 years old siya. Ano ni estudyante ni sa or kaubra na? Hindi na sir ka ubra sa bulig-bulig sa tatay niya sa small scale. Sige. Hulaton ta sir ang resulta to sang examination sa tong cyanide, no? Ang cyanide ni gin-check ko sir, ginagamit ini siya sa fishing, no? Chemical nga makamamatay. Oo, sir. Sige. Sir, Police Lieutenant Colonel James Latayon. Sir, thank you gid sa information na ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Yes, sir. Thank you very much, man. And mayong gabi. Firing line. Subo ni nga balita, no? Porte, no? Ang senaryong istoryabla, may weak nga balatyagon, personality, yan ang lalaki. Bakin mo, ikanom na mo. Anom ka beses ka na nga nagtinguha, nga utason ka buhi mo. Ini pwede ni tani mapunggan, no? Pwede ni mapunggan. Kung may ara lang permis sa naga-advise sa iya, naga-istorya sa iya. Amo na mo i-try ta abi boss sa action hotline, no? Kaysa nasaling tara diri sa Negros Occidental, may mga record ko nga suicide incident mo. Mapanorte man, Central, Southern Negros nga lugar. May mga suicide incidents makaksyon nga nagkalatabo. Subong nga Setyembre, nagligad nga Agosto. Kadamo sang natabo nga paghikog. Action firing line. Tingawan ta boss nga maka-istorya kag mapa-explikar sa mga may ihibalo kung paano malikawan ang paghikog sa isa ka tawo. Nano ba lang dapat nila sa nga himuon kag sa miyembro sang pamilya, sang silang tao may ara sang mensaron nga utas dayon sa kabuhi niya once nga makatubang siya sang para sa iya way na sang kasulbaran nga problema. Anong pwede nila sa nang himuon? No? Tigwaan ta ka makakuha sang advices, panugyan, halin mismo sa ato sa nga mga eksperto. Action firing line. Cyanide, Tiola Tonta. Ang cyanide, grabe ka makababatay ini nga sahi sang chemical. Tigin pa idalom na to sa laboratory examination para at least may buluan gid. Kung nabala cyanide gito, ti laban-laban na mo gito kay wala man to siguro mapatay kung dito cyanide. Action firing line. No? Siling ko ba nagkadto siya sa pansyon sa Iloy niya, siling ko base na ngayon bala pasensya or naglisensya o narong plastada, no? Dito sa patyo na kanto mo.
Action Firing Line. May ara sang ginpangatubang kaso galidi. Tigin serbihan na siya sang sa pena. Ang utod ay attempt tanik nga luguson na punggan sang ila sa ding amay. Iya sa ding pagkaisa. Or ano to, hinablos na dayon gid ang paghimulos. Ti isang pena na tani sa yung pasakaan ni siya sang kaso. Ti abo to, laban-laban nga trembukal pagkadagya sa ding paminsaron. Amo to nga ti ika-anom ka beses na sa nag-attempt sa pag-suicide. Amo naman to ang liwat nga sumulod sa pinsarya. Action Firing Line. Wagid na utas gid siya sang ginatawag nga cyanide ining ginapatihan cyanide mga ka-action. Grabe nga kaso no, natabo ko sa may area sang Sitio Lumboy, Barangay Kayhagan, Syudad sang Sipalay. Una sa balita, una sa aksyon. 6 minutos na kaligad sa takdang alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Ang balita halin sa Bacolod City Hall, abi sa Ilawante sigida ang mga balita ng Action Dale Salazar kay dalag ko sa balita manhalin sa Bacolod City Hall. Kung nakadumdum ka mo, nga mayara sa ginpagwa ang Comelec Second Division nga desisyon sa damlaglang election protest na ginpasaka sang kampo ni Anay Mayor Evelio Bing Leonardia ti hambal ni Benitez Back-Action sa lingya ginalauman ko na nga ibasura na sang ibasura na sa ulihi. Action Firing Line. Yabrang reaksyon Back-Action ni Mayor Albi Benitez plus nagasingki ang isyu kag problema. Ano gud bala ang matutuod nga kakatabo dira sa area sa Baybayon sa Barangay Banago, Bacolod City? Reclamation project o kung ano nga sahi sang proyekto? Action Firing Line. Ang alkalde sang syudad mga ka-action maging pagwa nga order. Ano ding order ni? CDO ceased and desist order mga ka-action. No? Tikon isa malang kapahina na kita gudi ang issue ni Mayor Albi Benitez mga ka-action. Notice, no? May kantanan sa nagapadayon nga ang tawag sini simple embankment with slope protection on property nga ginapanagiyahan sang ginasiling ginapanagiyahan sang konsyal dara sa may Porok Bayanihan sa Barangay Banago, Bacolod City. Action Firing Line. Himanoon ta daro ang kaundan sang sa balita halin sa BCGC nga report. Action Radio City Hall Report. With Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Margin kuha na sa reaksyon si Bacolod Mayor Albi Benitez ang sining pagpapanaog sang Comelec Second Division sang desisyon nga nag-dismiss o nagabasura sang election protest nga gin-file ni former Bacolod Mayor Evelio Leonardia ang tinisanangin resulta sang election Action Mar nagligad nga Mayo 2022 no nga pinili ay no. So according kay Mayor Benitez, do nga wala pa sa Action Mar nakita ang opisyal nga dokumento from Comelec Second Division. Pero ti amo niya ang naglabot siya base man sa media reports kag siya man sini nga mga abogado. So ginpahayag ni Benitez subong nga hapon naging pahayag niya nga ti expected or ilan na ginapaabot nga ibasura gid man sang Comelec ang election protest since nagapate ang ila sining nga kampo kag mismo ang alkalde nga wala ganin nila Action Margin seryoso no gin take seriously ang ining election protest. Bangod una nagapati na sila nga nangin matinlo ang eleksyon, wala sa mga reported nga mga irregularidad kag nangin matawhay. So according kay Mayor Benitez, around the corner malang ang 2025 or lapit malang ang 2025 kada mo nang masunod nga election sunod siya dapat tutukan anay ang pagserbisyo, ang commitment para sa syudad sang Bacolod kag ang mga programa nga dapat ipatumana
Sangging pamangkot sang katapos ang media kung ano ang reaksyon ni Mayor Benitez sa ginpagawaman nga statement ni Dr. Chris Sorongon, ang spokesman ni former Mayor Evelio Lonadia, nga himuon nila talan action mar nga legal remedy sa sining election protest ang sabat diri sang alkalde ang yes nga ging question wala na gid sila sang himuon So muna yes niya nga reaction no nga kung madumduman the other day nagpagawa mo niya sang statement ang kampo ni Leonardia nga so far wala pa sila sang may nabaton nga official documents halin sa COMELEC 2nd Division nga nagabasura na sang ila sini nga election protest. Pamatian naton una ang palayag no kag reaksyon ni Bacolod Mayor Albi Benitez. As expected, I always believed nga hindi man gito a protest to take seriously. We know for a fact nga tawhay ba ng election, it was clean, there was no reported any irregularities, and majority of the votes have already spoken. So naka-receive ka ng documents about the same? Ang documents na na-dismiss na? Nabatihan ko lang. I just actually saw it sa media. So you haven't received it yet? Wala pa. Officially, we haven't received it. But then if you find another resort to file or you appeal the decision, Mayor, what's your kung mag-appeal pagin sila din? Exhaust daw nila yung tanan ng legal remedies. Wala na sila mayuhimuon. Siguro, let's get to work. No? Tapos na yung election. 2025 is just around the corner. So might as well focus on more important matters and getting ang mga services and commitments natin sa syudad sa Bacolod. Marlon, batian na si Bacolod Mayor Albi Benitez. Kaya nasa nga agan interview nato ng nga spokesman nga si Attorney Alexander Bong nga Dilag na nagpahayag na tikang basihan naton ang pila kapahina na dokumento or resolution from COMELEC 2nd Division nga muna siya nag-uyat sa election protest. Nabutang direction mar nga gina-dismiss no kining protesta bangod improperly filed kag insufficient inform action Marlon. So para diri sa spokesman ni Benitez nga Attorney Dilag, kumbaga vindicated rin ang alkalde kag nabatian ang tingog sang 171 ka mga Bacolod noon nga nagboto kay Mayor Benitez nagligad nga eleksyon. Samtang subong hapon formal agin permahan action Marlon ang Memorandum of Agreement angot ini sa pag-establish sa pagtukod sa ang ginatawag Bacolod Express Service Office o KONDESO dira sa may 3rd floor sa Ayala-Mos Capitola Central. As of today, wala pa ni Action Maria na formalize or na plasta rather ining mga kagamitan, ang mga pag-operate gid mismo sang sining beso nga ti ang pinaka-purpose diri is mas mapahapos ang pagkuha sa mga government documents, clearances sa pag-secure sa business permit kag iban pagid nga mga transaksyon sa gobyerno. So far may 17 tanan or 18 ka mga offices ang nag-commit kag nagpasiguro nga maga-participate or magapasakop sila action Marlon sining ginatawag nga Bacolod Express Service Office. Kaya ang target date rin nga magbukas is December 2022. Kung basihan natin ang Memorandum of Agreement kag ginconfirman ni Mayor Benitez nga according din siya nga wala iya bayaran ang Bacolod City sa rental sang 427 square meters nga lugar dito sa 3rd floor sa Ayala-Mos Capital Central, kundi maga-provide lamang ang Bacolod LGU sa mga furnitures o kon kagamitan sa sulod. Since nga based on MOA, 5 years action Marlon ining beso, pero pwede ma-extend sang additional nga 5 pagid katuig. So sa MOA sa ining kinasang hapon, hindi siya ang ginapangunahan sang General Manager sang Ayala-Mos Capital Central na si Ma Maria Sharon Shocon, kaupod man no ang ila sining finance officer or chief finance officer nga si Joyce Grace Salamisan, kagaupod man nga nagpirma sang MOA si Attorney Pacifico Magharig III no bilang city administrator.
sang syudad sang Bacolod. Ginmansyon nato no nga 18 ka mga offices or government agencies ang magapasakop sa BESO, like ang Office of the Building Official, ang Business Permits and Licensing Office, ara man dito ang Bacolod City Police Office, laki pa ng Traffic Authority Office, City Treasurer's Office, ang City Tourism Office, pila ka mga national agencies, kag Bacolod City Health Office. Duwa action Marlon ka mga national agencies like ang Philippine Regulation Commission upon PR or Professional Regulation Commission upon PRC kag LTFRB gin-invite man sa Bacolod LG nga magpahamtang sang lamisa kag magpasakop man sa nga BESO pero wala pa sang minabaton nga commitment o kon assurance ang lokal nga panguluhan sang gobyerno nga nag-confirm na sa ila sining participation sining Bacolod Express Service Office. So na ginalauman na hopefully nga ang LTFRB kag ang PRC maka-intra man no or makapasakop sa sining programa. Actually Action Marlon gin-mention man ni Mayor Benitez natin magluwas sa BESO gina-target man ang e-government or e-governance no nga pagi sa mobile phone through application makaprocess sa gihapon sa mga documents ang mga Bacolod nun para mas mangin hapos balakag accessible kag pero according sa iya pwede man sa gihapon makapadulong sa BESO o kung sa Old City Hall sa pagproseso depende na sa publiko or Bacolod nun kundiin ang mas mahapos para sa ila. Karon ta lang hindi pa operational ang Bacolod Express Service Office kag ang target date sa completion is December 2022. Balikan naton si Bacolod Mayor Albi Benitez. So, ginapalapit na sa ating mga constituents. Balata naman mga malls, mga ginagakatuhan sa mga tao. So, we're putting up our office here, satellite offices, para hindi na sila maputayan. So, possibly, mga when sa mayor ma-start din Mga after maskarang before end of the year. Tinawanta this year malagas ng facility. Anong mga terms and condition, Mayor? Sino ang ma-install sa mga furnitures, construction, City na mahimo siya na. Ang participation sa Ayala is rent-free. Yan siya nga facility. And kami na mga butang sa mga office furniture, tanan nga mga kinasa. For how long, Mayor? Ganito nga tulig. How long is it? 5 years? Ang aton nga mo. Agreement 5 years, extendable for another 5. How long is the term? Ma'am, join sa amin, ma'am. 5 years. 5 years. Plus renewable for another 5. 10 and 5. Forever. So, but may personnel from the city government that will man the respective offices. So, masunod kami sa mga mall hours sa establishment. So, I think 10 a.m. to 7 p.m. Marlon, batian niwat ang tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez ang sining MOA signing sa pag-establish sa Bacolod Express Service Office o kon BESO sa Ayala Mall sa Capital Central. Gin-confirm man ni Mayor Benitez sa katapos ang media after sang sining event nga may ragid man siya sang may ginpapanaog nga notice. Actually sa hindi kapahina nga notice action na Marlon ang utinisiya sining nga pangabay sa kompanya nga connected si Bacolod Councilor Vladimir Gonzales nga ipauntat anay ang mga activity or kung may ragid man nga ginapatigayon sa ila sining property sa area sa Pulok Bayanihan sa may barangay Banago Syudad sa Bacolod ning kung madumduman mo sinalikdan nga mga inadlaw may mga reklamo halin sa barangay council kay punong barangay Ricky Mahares sa barangay Banago kag sa mga residente no sang Pulok Bayanihan nga may mga concern man sila hangot sining allegedly supposedly nagapadayon dira nga proyekto kon aktibidad ni Councilor Gonzales kag ang Home Venture o Home Invest Ventures Incorporated. So sa isa diri kapahina nga document actually napamahan niya ni Mayor Benitez dagligad pa nga Setyembre 9 pero subong nga hapon sang nabaton ang notice di okon gin-receive sa natungdan nga kompanya ining notice no from Mayor Benitez nga nasa reaction Marlon kinahanglan ma-verify ang classification sang property kumbala
nagasunod ang mga activities sa mga regulations ng Department of Environment and Natural Resources o DNR. Hagiban pagid din nga ahensya sang gobyerno. So bangod sini kung matyan naton ang one-page nga document. Tabutan reaction Marlon sa Las 8:20 balikanta si Action na Dale Salazar. Isa-isay ni Action na Dale ang mga importante nga mga nasaad sa sining isa ka pahina nga notice, cease and desist order kagin perbahan ni Mayor Benitez. Action Dale. Yes, nabutan reaction Mar sa third paragraph sang sining notice no nga ti you are hereby enjoined to cease and desist from proceeding sining nagapadayon nga embankment with slope protection project pending sang inventory, verification and land survey sang DNR base man diri sa DNR Department Order number 2004-24 nga napatsan August 24, 2002 o kon revised rules and regulations governing administration and management for shorelands and DNR Admin Order number 2007-29 dated July 31, 2007 o kon revised regulations on land survey and other government agencies for your strict compliance signed by Mayor Alfredo Abelardo Benitez Action Marlon. So lang taon natin ito nang dinamang reaction ni Councilor Vladimir natikon sa nabiluan natin Action Marlon ti kalyado no ni Mayor Benitez si Councilor Gonzales nagligal ng eleksyon kag mayo man siling natin nga pag-abinay pero ti amni gani may mga concern halin sa mga residente dira sang Purok Bayanihan kag Barangay Council angot sa iya sini nga propiedad. Pamatian naton ang reaksyon kag palihag ni Mayor Albi Benitez angot sa ginpagawa nga notisya sa cease and desist order. Tari na, ara na. I think hatagan siya notes kay Vlad. It's may corporation to nga ginhatagan sa notice pending our aton query sa DNR whether ang titled property that has can be restored kung nadula na siya because of erosion. No, kay may question of whether if it's here within the boundaries of your title property, can you restore ang imo nga property? No? So, amo na. I will wait for guidance. But in the meantime, ginapamangkot na, we're asking for that query. We are telling the corporation status quo, wala anay the embankment or any operations regarding the said property. Sa home invest yan Home invest yan. Na batian na si Bacolod Mayor Albi Benitez. So wala pa sang timeline kung saan o possibly mag-action Marlon ining mga inquiry man no sang syudad sa DNR. Angot sining proyekto bidra or mga activity nga ginapatigayon sang Home Invest Incorporated sa din connected si Bacolod Councilor Vladimir Gonzales Action Marlon. So klaro kung ang mga aktibidad nga ginapatigan dira sa lugar kinanglan nga mag-untat no based man sa communication nga ginpapanaog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action na Dale. 24 minutos nakaligad sa atak ng alas sa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanubalik standby ka mo kay natinguan gid man ni Action na Zel Minardo nga makakuha sang ulihing development. Sadtong naglumpat nga pasahero sang Roro no may mga dugang nga information nga nabaton si Action Zel Medardo pero hindi halin sa talatapan ni Commander Joe Lovis Mercurio kay way man taga na ikwaon siya hagay mga katiya paningwa siya man. Action Firing Line. Ambal na siya nga balak buda no ngita ka buda pamaagi kung paano do makuha information. Action Radio Bacolod na ninguha
Ti nakakuha sang dugang information si Axon Zel. Halin sa regional nga talatapan. Action firing line. Butang-butang mo sa Pakulo doon nga sa region. Lagal iba ka hatag nyo. Action firing line. Tukay-dugaya sa ato sa nga pagpanubalik mga ka-action. Ang iningabahin dara sa aton sa kaluan sang... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. Balikan tayo nga ito sa nga nagpadala sa mensahe sa live stream. Okay, balikan ta, masaka ta sa baw para nga ano tagada, malikop ta. Okay, sige. Dali. Kay Homalomina, Inday Plaza, Maria Leia Marabailes, Banaglorioso, monitor lang dari sa may Camilla Bacolod South, sa Barangay Tangob. Imbong Dio Campo, good evening, Action ba, parayo lang monitor dari sa may Maaw. Ana Sinuro, Ray Flores Baryoga, mayong gabi Action Marlon, monitor lang kami, Barangay Estefania. Okay. Afia Kimeriman, Kativer, si John Claire de Lieba, mayong gabi Action Marlon, kinapat na miyaw kugali. Si Parco, Dayon Binigay, San Siocon Road, Barangay 26. Dennis Richard Tibor Roma, mayong gabi from San Enrique. Jean Benedicto, mayong gabi Action Marlon, always kami kapabati sa Barangay Tangob. Si Jeannie Benedicto, din ka nga Barangay Dajen, Barangay, di ka nga Porok sa Barangay Tangob. Basta taga Barangay Tangob, kilalang may Porok gid, no? Kay malagaw ko na sa purok nyo. Melinda Dimirin, good evening. Okay. Ronald Vicera, good evening sa Marlon. Rela kami sa Arosera sa Barangay Lalagsan, La Castellana. Si Selbekbek, good evening. Hidlaw man kami sa Tingog Moderi sa Yellow Bell, Orchids, Barangay Binobuhan. Isa lang kadlaw to, Domingo ay program. Otay Benedicto, ang cyanide poisonous ni Regent, chemical ni siya. Ginagamit ni siya sa mga minahan para magpa-float sang concentrate to final product. Grabe no. Poisonous ka tama, tiyan mo itong inong. Gamit sang nag-suicide. Habang sa ring lang kay Sally Magwad, Elisa Caguanito Belyasa. Georgia Gargasiran, good evening, sa mga nahimo nila scapegoat ang pag-suicide kung depressed sa isa ka bagay or may ginhimo na katuntuhan na hadlok mapriso, so the point, masuicide na lang. Ben Bud, sa Marlon, depressed ang tao sila, naglalain pagid kay may sabpena, nervous ang tao. Sige, thank you. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Sod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri magbaluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang report sa ato sa ring patrol kay may dugang detalye nga nakuha si Action Zel Minardo. May kantanan sa ring napatihang naglumpat nga pasahero kahapon sa Roro nga barko. Kay kung sa Liganta, ang Philippine Coast Guard dari sa lokal, dari sa aton, wag kita makuha information balang kapon. Action firing line. Dito na lang kita nagkuha mga ka-aksyon sa bayan sang regional nga talatapan. No, paagi sa kay Commander Johnson Benjamin, ang operation officer sa Philippine Coast Guard sa Western Visayas. Tani si Benjamin na lang dari sa Bacolod. Action firing line. No? Pangamayoon talang kag lauman ta nga waay nasang may matabo pa nga kaangay sining insidente nga paglumpat kay isip-isip ko kahapon na muno ko nga ika-tatlo ni siya nga insidente nga paglumpat sa pasahero. 2011 ang una, I don't know kung before 2011 mayara pagid, pero sang in-check ko ya 2011 ay ikaduwa sang Pebrero sining 2022 ikatatlo niyo kahapon September 2022. Ti luyag tani naton may baluan kon bala may ara sang pamaagi man nga pwede himuon ang Philippine Coast Guard para nga mapunggan kag malikawan ining insidente ni. Pero ti way tana kita ya kuhaan sang information kun diri lang sa lokal kundi digto kita sa regional. Action firing line. I-check tang dugang nga detalye sang sa nga balita with Action Zel Minardo sa Patrol. Action Zel, mayong gabi please kabin. Action Marlon, again kumpirmar ni Commander Johnson Benjamin, Operation Officer ng Philippine Coast Guard Western Visayas, na jump on board o kung naglumpat mismo sa TriStar roll-on roll-off vessel. Ang biktima na si Enriquito Maguada Jr., 43 anyos, mga alas 3:55 sang hapon, Sabado ng adlaw in Action Marlon, Setyembre 10, 2022,
sa vicinity waters sa nga Bradco Port, mga 3.1 ini ang nautical mile ang kaluyoon gikan sa Bradco Port sa syudad sang Bacolod, Action Marlon. No, sunod diri kay Commander Benjamin pag-abot sang Roro sa Bradco Port, ginatinguhaan pa nga i-revive sang rescuer kag amity ang biktima pang ginbawian ini sang kabuhi. No, palayag diri ni Commander Benjamin na istorya siri ang anay live-in partner sa nga biktima kahapon nga adlaw kung sa diin sunod diri sa live-in partner sa nga biktima bulagay na ang mga ini madugay na Action Marlon kag di may duwa sila ka kabataan apang wala na sila sa nga komunikasyon ya Action Marlon. No, kagati kagina pagpadulong naton sa may Abi Funeral Home sa to pa dito sa Gyapon ang bangkay sini sa nga biktima kag nakatalana nga i-pull out buwas no sa nga family sini mga 9 AM Action Marlon agod nga dalon niya sa may Old Sagay kay ato dito ang himata. So ang address nga ginhatag sa aton ini ang Purok Santo Niño Block 5 Lot 5 is sala man gani Action Marlon kay sa Handumanan wala sang Block 5 no sa Purok Santo Niño. May Block 5 ya pero ara sa may Phase 4 no so wala na verify man ini ang address kagati ayawan man kita nga ginalibot kag ang naga-star gali didto ya sa ginhatag ning address is ang bata sinisang biktimang Action Marlon. So Action Lazel kahapon tani no kung nagpa-interview tani si Mercurio temprano pang nabalaan nga ang insaktong address gali sa ning pasahero ni is taga Sagay ged. Sa Old Sagay ini siya. Sa Old Sagay ged. Old Sagay. Ang pamilya diri sa Handumanan ano ya? Ano nga pamilya ya? Ni Action Marlon so Bata ya. Oo. Pagtawag mo kay Commander Benjamin, wala may problema. Sabat na yon. Wala, sabat ya dayon na si Marlon. Wala mo ba hambalan si Commander Benjamin nga wala mo sa nasugiran nga sir, wala taman gina pangayo basi kung may mga kaangay sa mga insidente, pwede sa imo kami matuwag, okay lang si mo. At mo na lang ng magbas sa ibang media. Action Marlon sa pagkabalo ko may isabala kami media friends na naton. Daw may interviews iya pero gen refer ya sa babae dira nga Coast Guard kuno sa may tipo. Wala man sa gyapon nakapagwagid sang statement. No, ti ang sa operation na lang gid sa Coast Guard si Sir Benjamin ti paghambal tayo interview ya wala siyang pangduwa-duwa nakakuha kita sang statement abiskan pa paano kag ti dugang information gali ini ang victim dito gid nagsaka mismo sa may roof deck Action Marlon. Kag ini ang naglumpat so hindi aksidente ang naluntan pero tiga pabilin sa gyapon nga pamangkutanon ini ang rason o kanang kabangdanan gid ko nga naglumpat ini ang biktima no siguro Action Marlon ti kung magambal kita base problemado man no kun sa pamilya mas nami kung angutan ta pagin no makuhaan pahayag man ini ang pamilya sa biktima ti buwas mga 9 AM ko no dawakat dira ang family sang victim sa may Abi Funeral Homes kay i-claim nila ang bangkay going to Old Sagay na Action Marlon. Sige, so kung basihan ta Action Zel sa report nimo kag based man sa investigation ni Commander Johnson Benjamin kag hindi niya based sa investigation diri sa lokal ha dito kung basihan ta makabigta man nga suicide di ba? Yes, oo, correct. Naglumpat sa mo. Jump on board ang natabo Action Marlon no Jump on board. Yes, confirm mo ini Commander Benjamin. Naglumpat ba o ti duwa ka suicide incident Sige Action Zel. Yes, so Action Marlon pamatian naton ang kabahin sang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. May gabi si Commander Benjamin Operations Officer sa Custodies Visayas. The incident happened last August 10 around 8:55 p.m. Ang crews ng TriStar nagtawag sa station na may nagmanover. Yes. So immediately nag-respond man ang crew sa barko and nag-amoy sila live free and nakuha man nila dahil ang certain Mr. Indriquito Magwan Jr. na mobilize from Handumanan. Yes. So after that, na-recover nila but unfortunately siya unconscious. But the crew of the vessel
well. So, sa TriStar, they really try to revive the said victim until nagka-reach sila sa Pedco Port. But while underway, nag-coordinate naman na aton niya Coast Guard Station para sa ambulance. So, pag abot na sa Pedco, ang amity, I think, kaputong nag-response. So, being revived na sa responders natin from amity, but to no avail. So, it was declared by Dr. from the City Health as dead on arrival. So, Yes, sir, sa inyo, pagpamangkot, sir, sa Philippine Coast Guard, ano ni sir, naglumpat gid saya o kung accidentally nga nahulog sa Roro? accordingly, i-jump overboard. Wala siya na aksidente, nahulog. So, that was the information. Then may naka-istorya, sir, sa pamilya ni sir, sa victim? Ang European partner niya, so happen niya naka-istorya ko ka yesterday sa mga hapon na sa may Coast Guard Station in Benco. Tugay naman sila, wala cost deny. And then, may mata sa Guamilo. Pero, in constant communication lang sa bata, sa iya asawa, wala na daw wala na sila communicate. Yes, Action Marlon. Amo ato ang pahayag iyan ni Commander Benjamin Action Marlon regarding sa hitabo. Yes, mayo pa kay na istorya pa ni Commander Benjamin ang live-in partner sang atong lalaki. Correct. Istorya pa ya. Mayo si Benjamin, oh. Sige na, lapyo goro si sir. Lapyo goro si sir, basta ganyan kapoy good sa. Lapyo sa ano? Sa lapyo sang halak pungkoon? Gande. Kasama. Sige na nga, kasi nasabat na sa Action Marlon. Sige. Oo. Kaya gati, Action Marlon, na mo ang latest update sa nagaluntad nga insidente sa Sabado. Balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. At least sa to sa rin mga ka-action na labi na sa pamilya sa tong pasahero, no? Ti makonsider ta nga suicide man, amo nang siling kung duwa ka suicide cases gino. Ang napabalota sa inyo, una ni kapon pariyo-pariyo lang, no? Adlaw. Hindi Sabado, no? Ya sa amo lang dito sa may Sipalay atong naggamit sang cyanide, nag-suicide tubang expansion sang nataliwan niya nga Iloy, kaya na naglumpat nga pasahero sa Roro nga barko. Action Firing Line. Yara ha, natinguan sa Action Radio Bacolod nga madugangan ang information ko nanugid bala ang kadadalman nanugid ang sa likod sa siring pag natabo nga insidente te naglumpat gid man. Why sa gintiklod, why sa nakadalinas, kundi naglumpat gid man ti laban-laban depres. Action Firing Line. Ti maglumpat ka sa baybayon tunga sang lawod, di ka palo maglangoy, pila malang ka minutos ang tiner mo man, siyempre malumos gid ka. Action Firing Line. Dugangan tani boss aga mga kaaksyon na kay ang pamilya sang isang pasahero ni maasikaso na sa bangkay kadalon na rin sa lugar kay ginestaran niya dito sa may syudad sa Sagay. Action Firing Line. Firing Line. 53 minutos na kaligad sa atak ng alas sa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Sa hingapusan nga bayan sa ato sa nga pagpangalagad, papati ko lang importante ni ang pagklaro ni Governor Bong Lacson, no, sa executive order nga issue niya mga action, ginpirmahan niya may kantaran sa pag himo na bilang optional o kon voluntary na timing man nga sa man nga hapon gin-anunsyo sang Malacañang nga ginpirmahan naman ni Presidente Bongbong Marcos ang iya nga executive order nga nagahimo voluntary na lang ang pag-face mask sa outdoors, sa open spaces. Si Gov Lacson Hambalya
Why nagakahulugan nga hindi dagid mag face mask? Sa public transport dapat face mask gapon. Sa mga matawang nga lugar dapat face mask gapon. Magsulod sa establishmento komersal, sa eskulahan dapat face mask gapon. Gob? But when you speak of outdoors, like for example, if you're riding a public transportation, that's shoulder to shoulder. So, common sense lang, we still have to use our face mask to protect. Unless you're going out of your house just to walk or to jog, you still have to carry a face mask. For sure, you will be entering a building, whether it's a private building or government building, that will require a face mask. So, this does not mean that you do not carry a face mask. How about public school classrooms, especially those that are not air-conditioned? I will suggest. Anyway, that's already indoor. You can consider that already indoor. And if it's already 100% face-to-face, that's at least 40 students inside. So I think, again, considered indoor. So again, just like going to a concert. It's outdoor. But naman concerts, shoulder to shoulder already. Then, you still have to wear a face mask. What I'm saying is that let's not be too, let's still use common sense, COVID is still there. In fact, recently we had 2 deaths. So just to show you, COVID is still dangerous. And so we still have to protect ourselves. Of course, we want to be celebrating our respective festivals already. And I think after Mascara, we've already announced that Panaad will happen. And I think all other LGU festivals will also happen. Then, again, we just have to take care of ourselves. It's already IATF and DOH already suggested about the optional outdoors, but indoors clearly. But I think they're looking by December, baka indoors is also optional. We'll see. We'll just address that situation then. Action firing line. So, hambal ni Gov, common sense. Sentido common. Yan nga ba hindala sa aton sa kaluwan sang... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko, tsaka wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congrats! Malagad, magatakop naman temporaryo. Salamat sa tanan nga nag-upod sa ato sa nga pangalagad. Sa kanang sigapon sang aton nga mga aksyon unit reporters. Ako naman, Aksyon Marlon Heruboya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.